Mga progresibo nga grupo sa probinsya sang Negros Occidental nagtukod sang fact-finding team agud tutukan ang pagpatay sa human rights activist nga si Zara Alvarez nga ginapatihan ika-89 na nga biktima sang extrajudicial killing sa Duterte administration diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ining balita nga atong gintutukan. Wala tuo nga indignation rally ang ginkasa sa mga progresibo nga grupo sa Negros Occidental matapos ang pagpatay sa aktivista nga si Zara Alvarez sa Barangay Mandalagan Lunes ang gabi. Sa inisyal nga imbestigasyon sa kapulisan, posible dumot ukon ang kausa bilang aktivista ang motibo sa pagdiro patay kay Alvarez. Ang sinsiro nga nagserbisyo sa pumuluyo, manugbulig sa pumuluyo, amo subong ang ginapamatay, mabaskog ang among pagkundinar sa sining asod-asod ng pagpamatay dire sa Negros. Sunod sa grupo, si Alvarez na ang ika-89 nga biktima sang extrajudicial killing sa probinsya, humali nagpungko sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte. Wala sila nagmadinalagon sa paglupot siya sa presuhan kay kabalo kita nga binutig kapatupato ang kaso nga gipasaka sa iya. Lakip sa mga ginapatihan biktima sang state-sanctioned killings, ang anay konsehal sa Escalante City kay human rights defender nga si Toto Patigas. Attorney Ben Ramos ang intiro patay sa Kabangkaran City. Mga mamumugon niya kabahin sang Sagay 9 Massacre kagang organizer sang mga mamumugon sa Don Salvador Benedicto nga si Alexander Ceballos ang inakabig sang grupo pinakauna nga biktima sang death squad. Tubtob sa karon, wala sa gihapon na sanaga ng ilang mga kaso. Kahapon, ginalubong lang namo ng isa pa ka-activist na si Carandal Ichanes nga ginpatay man last week. Waay pagani nag-ugay ning amon nga mga luha. Ari naman, si Sarah naman, ginluthang nila. Isa ka fact-finding mission team ang ginporma sang grupo. Magasugod sila kuha sang impormasyon sa Barangay Mandalagan kung sa din temporaryo nga nag-iistar ang biktima. Tutukan ang kada detalye antes ang natabo nga krimen. Lakip na ang mga nakaupod sini sa boarding house kag ang mga nabaton sini nga death threats. Sa bahin sa BCPO, wala pa sang desisyon kung bala may special task group nga manguna sa imbestigasyon. Mag-refer pa kita nini sa region for their approval. Pero isa na ina sa initial nga steps din na istoryan din na namo ni CJ. Upod kay Rinald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.